Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Reports Afternoon Edition. Action! Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action! Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Reports Afternoon Edition. Agosto 22, 2020, tatlongid ka 20 kung numero sang pizza ang hambalan. Mayong nga hapon naman Bacolod kag Pilipinas, ika-3 man nga Webes sa ika-8 nga bulan sang tuig 2020. Action reports after the edition inyo ka-action. Action na Marlon Hereboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Balita ka dapat natin sila tutukan. Una sa bahin sang balita lokal. Otso ka mga kaso sang COVID-19 nagdugang sa Western Visayas. Una sa balita, una sa aksyon. 57 naman ang mga recoveries. Apang masubo-subok nga balita bangod may 4 ka mga nagkalabatay. Suro sa DOH sa Region 6. Good news naman para sa mga taga-Aklan Antique Cagapiz. Bangod wala sang bag o kaso nga na-record. Duha ang na-record sa Gibaras. 16 sa probinsya sang Iloilo. 32 sa Iloilo City. Kag dire sa Negros Occidental 19. Siyam naman sa sudad sang Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang alkalde sang Amorcia may mando nga nagapabakod sa community quarantine. Mando nga pinirmahan sa mga adlaw. Basihan na agod ang mga lugar nga Porok Sambag, Barangay Blumentritt. Pati ang Farmville Subdivision, Barangay Salvacion. Dapat ipaidalom sa Extreme Enhanced Community Quarantine. Resulta sini mga tawong nga nag-istar sa sining lugar. Hindi anay pagtugutan nga makagawa sila sa nga balay. Stay at home. Kagdulungan lamang sang mga pagkaon ang rason sini. Bangod wala pa mapagawa ang confirmatory results sa mga suspected COVID-19 patients. Amaring tikang mga kaaksyon na ginahimo sa lugar kung mayara sang peligro sang COVID-19 para temprano pa nga mapungga ng paglapta kung may kaso gidman. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa Nupayhan makasakay sa barko para makapauli balik sa ginestaran nga lugar. Para magkutanon sang madamo sa mga Negrosanon nga subong nag-tiner sa gihapon. Ara sa gihapon nagpakuribong ang kalabanan sa puerto sang Tabualan, Cebu. Nagahulat kung sa rugis sila pwede tugutan nga makapauli diri sa probinsya. Ang problema sa kakulang sang galastuhanon, kakulang sang pagkaon. Ginsabat anay temporaryo sa ato sa gobyerno provincial pagi kay Governor Bong Lacson. Mga food packs personal nga gindala kagabi. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang bulig pinansyal sa mga anak katapos ang Rebelde sa Negros. Programa sa nga DILG nga Enhanced Comprehensive Local Integration. Governor Lacson personal nga naghatag sa nga tig 15,000 pesos sa 15 man ka mga anay rebelde nga nagasungka sa ato sa mga kapulisan kung sa ato sa mga militar. Ang paghatag ginpatigayon sa compound sang Kapitolyo Provincial. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa bahin naman sa balita nasyonal,
Sa isang takadlaw nga grace period sa pagbayad sa loan sa Pilipinas, matabo ini kon na mangin kasuguan na ang ginaduso nga bayanihan to recover as one act o kon salaktod nga tawag. Amo ding bayanihan to ang hambal ni Senador Sani Angara nga mo pamuno sang Senate Committee on Finance. Hambal ni Angara mangin applicable bisan paano ang community quarantine status ang ining 60 dias ka grace period. Medyo okay man pamatian. Tangod minano manggali ang quarantine mode sa isa ka lugar. Tanan-tanan sakop sang sining kaayuhan. Pero ang pamangkot diri makaakson kung may nagakaigo pa nga kwarta ang ato sining nasyon. Kasi Presidente Rodrigo Duterte naghambal nagliligan sa mga binulan. Amat-amat ng kakawadaan sang money o kung kwartang pungsod sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Damo pa naman abyan nga mga nasyon nato sa pungsod. Damo ni sang pwede siguro nga mapahulam. Bisan pa nga nagadako ang utang sa ato sa nga pungsod Pilipinas. Samtang kaso sang COVID-19 sobra na sa 4,000, sobra naman sa 4,000 ang nagdugang sa mga adlaw. Ang kanabaon sila nagalabot na sa 138,000. 22. May patay man nga nagdugang ho, 88 sa mga adlaw. Ang kanabaon sa mga nagkalamatay, 2,883 na. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa ba sa nga balita, madamong nga mga opisyal sang barangay nagalukdo. Hindi sang kwarta nga sinako, kundi nagalukdo sa mga kaso nga ipasaka sa Office of the Ombudsman. Hindi lang angot sa pagpanagtag sang siningsap, kundi pati na sa pagbaliwala sa quarantine protocols. Una sa balita, una sa aksyon. Sa laktod nga istorya makaakson, may mga opisyal man gali, may pila ka mga opisyal man sa barangay nga sa lawayon. Si Interior Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dinyo nagsiling nga ang mga opisyal kuntani sa barangay amo dapat magtuman sa quarantine measures. Agod magsunod man ang ilas sa mga residente, dapat lang amo na sila dapat serbe nga ehemplo sa mga tao nga mo nagbutang sila sa pwesto, ginabunot na ginapermi. Ay kung wala mga tao nakapungko na sa pwesto na away ginay. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ginatawag nga strict implementation of quarantine protocols should start at the barangay level ang hambal ni Dinyo. Ito gid man diri bisan diri sa Bacolod gani. Hindi lang gani guro quarantine protocols ang ginalubag mag-aksyon, kundi may pila sa mga opisyal man sa barangay, pati opisyal sang sunod, kung banwa man, na ang unod sang ila sa nga utok, puro lang kwarta. Kwarta lang sa pinsar nila. Mayo lang mga musta sa kampanya, dasig magsabat pamangkuton kuntion sang eleksyon. Amo ni mga opisyal nga mga wala sang huya. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ni mga opisyal nga double guya, kag sungak-sungak. Una sa balita, una sa aksyon. Kabay pa nga mag-ayuhan kamo sa ulihi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kasi nagdalalom ng mga tingkoy nyo da. Alas 5:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dinalagas na lang abing ato sa nga oras na kami patani sa di waldati niyo. Galing dalagas ng oras tayo. Malon tani una. Nano ang observation na report sa ato sa nga patrol. With Aksyon Jan Diaz sa temprano pa sila naglibot kay na mga aksyon. Sa bilang sa mga lugar dari sa mga sunad sa Bacolod. Ang tiyempo sa sunad sa Bacolod para sa mga kaaksyon naton outside na Bacolod. Kaya sama-sama mga kaaksyon ang sitwasyon kon nalakat sa panahon dari sa Negros Occidental. Ang paghahambalan tilaban-laban ko danong sitwasyon nano ang tiyempo dari sa Bacolod. Ang mga malapit niya sila nga sunad kon Banwa. Dari sa may Talisay sa norte. Sa sur naman sunad sa Bago. Kaya mo man na. Pero may time mga kaaksyon kabagian ang pagdupa bala sa ulan. Dire sa downtown gaulan, dito sa barangay Bata gainit.
Una sa balita, una sa aksyon. Mamo man na spinsar sa tao. Arin ang patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon please kamin. Plano pa, Action Mars, naglambiyong sa palibot sa sunod sa Bacolod, nagralapot sa pinagani series sa barangay Tangob, Siningapon. Sitwasyon dara sa isa ka lugar bantayan Dugay-Dugay. Saan sa man ang tanan, pagkinaman kita ng salin series ang Tangob ang patrol. Kalapot na kita karon sa area diri naman mga kaaksyon. Ang dalan Lezares, Araneta. Nga po nakamit na rin moderate heavy to heavy and traffic situation pero ting sinumbali sa mga salakyano privado man o kundi pasahero ng mga salakyan randa di sa mga pon pero di kanamo sa mga pasahero man na nagihula sa kilid sang dalan labanan sila diri papauli no kag ang madamo-damo gate ka mga salakyan na muling padulong bala sa sur nga bahin naman sa surad sang Bacolod. Ibigin pagaling naton dira sa may magsaysay Araneta particularmente na by Golden Field mga kaaksyon siningapon nakabing mandirek ang moderate heavy to heavy ang traffic situation. Rason kon nga maabiso sa mga motorista kung kamo abi nagadali sa inyo naman nga kalatuan may mo kamo maka left turn on the right turn rather sa may Alice Road din na kamo nabay sa may kilid sa Bacolod Memorial Park kaya makalusot kamo dira sa Takuling lusot kamo mga kaaksyon sa may Takuling Road going sa Rin Heights Subdivision. Please draya tayo yun ninyo biyahe. Kung diri ka mo maglabay o galing sa may Araneta, alusot ka mo downtown area, expect ron nyo gitman. Di ka mo nakabulyada, dara kagpadasig-dasig sa pagpadalagan. Yan ka na moon sa mga pasahero nga jeepney, tikit ka ron nga hapon mga kaakson. Then, last may Circumference Road, patros na napadulong kita dito sa Surgabahin sa Usurad. Ginpili na to, dito makalay sa may Circumference Road. So mga kaakson, halin diri abi sa may area sa Lopesayna, padulong dito sa may Gonzaga, Lopesayna, karon nga po nakabig lamang diri light to moderate ang sitwasyon kung talagang sa trapiko ang ato naman nga pagambalan. Plus naglusot kami dira sa may Gonzaga Extension, tapos sa may Las Palmas para tayo yun amon biyahe. Tapos mga kaakson sa area sa Circumference Road, padulong naman sa may Banga Cori, karon nga po nakabig diri light to moderate ang traffic situation. May mga instances, especially kung namo ni oras, peak hours, mga kaakson, bulyada sa mga double tire, mga tagko, mga salakyan, dahil makitaan kaya ma-experiencean ang moderate heavy na traffic situation, mga kaakson. Ang paglabot naman sa may Bangga Metal, at least medyo ganaga naman niya ang traffic situation na man nga lugar. So, para mga kaakson ng dalagan sa trapiko, Siningapon, isita magalindra sa area sa Puro Kasilingan, Barangay Tangob, Sunad sang Bacolod. Doon, amat-amat man to kay Action Mar nagwa ang pila ka mga kontraktor sang magapatukod na kontani bala sang cell site sa muman mismo nga lugar. O galing lang kay wala gid dayon ang pagpasulod nila sa isa ka backhoe sa inisa ka dako nga equipment namo ni ang magakakalkal drabi sang duta para patindugon o kung nga patindugan sang cell site Action Mar. Magakalkaliwat. Ha? Magakalkaliwat. Makalkaliwat? Tampok ka na naman nagligad mo. Tampok ka na da. Oo. Lagi may tubig to, gina kayo nagulan ka ba? Ikita naman kayo na may tubig to. Pasulod, Action Mar ang bako o galing kay mga pumuluyo sa palibot, hindi magpasugot. Kaya ang pinakarason nila diri, bangod sa una, kangawa ate sa ikayang lawas sa mga pumuluyo sa palibot, binang madamo-damo dito kayo na ang nagaginawa ang makalabanan, may mga ulo edad-edad na amugin man mismo nagapamatok dara sa plano kunabi sa pagpatukod sa cell site sa lugar. Ikaduhang rason, wala sila nakakiigo nga permiso gikan sa mga pumuluyo sa lugar. Pisan pa nga isa sa maging kakasdri nga requirements muni ang neighbor's permission o certificate dara Action Mar kapati mga pumuluyo sa lugar kinanglanon sa gihapon nga maisugtan una sa mga pumuluyo sa palibot o sa dili patindog ining cell site. Ang panindugan diri sang pila naton ka mga naistorya dito kay nakag na interview na may mo ini makalit sa kay lawas ang ila pagin mga kabataan in the future Action Mar. Kaduwa do hindi ko no amo ang dalagan dara sang ila pagpatukod ining cell site kadutuman kadasig sang pagproseso do hindi magatubang ang pila ka mga otoridad nga ila ginapangita kung matagan sang aksyon ang ilan naman nga panugyan ikan sa gobyerno. Nakakuha kita sa statement sa isa ka mapumuluyo sa lugar dari sa Kagaton Tamatian. Aksyon!
Radyo. May nga complaint niya, ma'am. Hindi gid kami mapasugot nga matindog na ang cell site diri kay kami tanan hindi gid wala sang isang mapasugot nga mapatindog di. Kung mahambal sila nga bagusto sila kay may titulo. Kami tanan di balibog ga opus puro ban man kami may titulo. Okay. Oh. Ti ano bala hindi kami pamatian nga agin hambal to ya nga diretso ang mga papilis, pero pwede ang mga pumuluyo makareklamo sa city. Ti ato naman tong reklamo namon, kung amo nagali madiretso sila, ang ginhambal nilang tingog sa pumuluyo, wala na lang, ibaliwala na lang to, bangod kay isigihon gud nila. Kami tanan wala sang gaoke na kung ano bahambal sila nga mapasdasig ang amon nga internet di. Komportable na kami sa kabuhi namon nga ara na ang globo, ikayo kami kinahanglan tanan ang amon ginano nga mga buhi kami mga tigulang na gusto naman mga buhi sang linong. Ano namon pag pangabuhi sa linong kay may diganting hadlok sa amon. Wala na sang panindugan sang iban nga tao di naya mabali ang panindugan sang tao nga wala gid sa mapasugot mangimatay mga tao di nga hindi lang matindog di ang cell site na. Buot silingon, tikay ang cell site dara. Ang lote nga gin-paarkilahan. Gid parkilahan lang. So approve na ang arkila. Way lang kami kabalo. Okay, pero ang inyo na lang yung problem, kaya di mapasulod sila equipment, hindi pagpasulod sa pumuluyo, amo na. Oo, mo di pagpasudlon sa pumuluyo. Gaba kita mo mga tao di ga baragi da nga hindi gid gusto may masulod na ila equipment. Nagamba ka ma'am nakapaya ka mo bulig sa city. On the part naman sa barangay, ano ang ilang stand? Di kagahambal man si kapitan sa amon nga di na kami magbuli mga madiretso nang kalangami sa city. Nga ako no. Basta mo nang hambal yan niya kung gusto niya pa dala ka masulat ka mo sa city sa diin patunggin pang hambal ya damo pang hambal ya. Ti pag sigida to Sabado nga adlaw sin naghambal sa amon pag Lunes dulong dayon amon petisyon ato na to sum gin-receive sang nakabaton kami sang gin-receive gahulat kami nga siling maano kuno mahiring hasta subong wala kami ginhiring ara naman mahiganti naman masulod din sa amon. Pero on the part of the barangay, may public hearing pa ba? Wala gid. Pero di ba before na mayara na clearance from the barangay? Ti wala man gani kami hearing, nakibot lang gali kami nga wala gaguro pati si kapitan kakadto di sa amon kag mga pangakig sa mga pumuloyo di nga hindi kuno kami mapasugot. Ti maskin ano pagpaintindi na nila ya ginapaintindi tanan nga tao nga upod nila di gipaintindi sa amon. Ano ang tao kay maskin hindi gapangakig na hindi na mamati sa ila kay hindi mamati sang ila explain kay ang mga tao gani hindi gid mapasugot. Ti nga ipilit kay ang mga tao di hindi mapasugot. Ang kompanya yang nga mapatukod sa tower nagkadto og nag-meeting sa inyo. Wala. Nag-explain na sila sang naginamo na di. Ano kuno ang ilang explanation? Nga amo na nga wala kuno halit sa pumulo sa ang ilang register wala na tigaling kay blanco na ang mga tao sang kay ginuna nila ginkibot nila mga tao anti sila nag-explain ti kay mga tao hindi giya magbato na sila explain kay wala sila ya respeto sa amon kun tani sir. Antis bala nila naginhimo gintawag ang pumuluyo di maipatindog kami nga cell site. Ano kamo mapasugot? Wala. Ginkibot lang kami sa dambuhala nilang equipment nga ari na di. So subong hindi gid kami mapasugot. Anong naman panindugan nyo? Ang panginmatsan nyo nga hindi naman dayo. Oo, hindi lang ang tanan gani hindi gid magpasugot. Ang naglain pagid siniya kay sa ulihin niya kun ipilit magini. Ang pamilya na ni Batiko ang pamilya. Sila naman mismo man sa lugar isa ini sa senior citizen. Amo gito gina isa sa mga nagapamatok man kag wala nagpasugot sa pagpasulod sining isa ka bangko sa lugar. Kung sa rin tani amo to ang magkot-kot sang duta kaupo ng pila ka mga kontraktor akson Marlon. Ang sitwasyon diri sa area naman sa may barangay Tangub nga pinakauling sitwasyon sa dalagan sa trafiko palibot sa sulad sang Bacolod. Sa tutaran nga makaakson amo sining nga tinion kalabanan nagapangape. So kung kape ang pagkabalan isa lang ato marekomendar mga kaakson ang kape isa ka produkto nga nagaagi dapat sa mainit na sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa Action sa Bacolod Action Radyo. May nagpadala nga mensahe rin kay Jo Marie Lezel Flores ang balya dari sa Gardenville Subdivision Tangob.
nagtukod man sa site wala gid naglisensya sa homeowner. Ginapetisyonan man namon. Amo na din subong pagpalakat gobyerno de. Dami man sinyo na, kibuton lang mo na. Matian nyo man interes, ay matian nyo man nanay ang reklamo sa pamuluyo na. Una sa balita, una sa aksyon. Kailang kay Lapaw na ta sa ato sa di first bus sa ato sa di commercial so bubo ko lang anay bla. Pabalik kita pagkatapos lamang sa di. Sa live stream nga monitor si Bea Jonathan, arama si Allen Transporto. Monitor ko si Allen sa Masville, Barangay Cubay. Monitor man mga angels ko si AJ Joy, Len, always monitor action na Marlon. Si Heaven, good afternoon. JR Mainit Region, good PM. Jo Marie Pormentira, good PM Action Marlon. Monitor lang Jenny Perez Binalbagan. Amala si Alex Fuentes. Alex Fuentes, mayong hapon si Maxon Mar. Happy Thursday, CMO, sir. Be safe. LM Muhar, salamat. Girly May Atong Salazar, mayong hapon, Action Marlon. Honorato A. Paglumutan, watching sa Barangay Hadubanan. Apong Alagos, mayong hapon. Rafael Caceres, ganit lang sa ni Vergara, Ace, kag Tisoy Vergara, Luzada, Bembo, kag Virgie Vergara, Charity, James, kag Brian Isidto Vergara, Judith Tibar, tanan sa Escalante. Araman si Chirek, Eric Rojas, Shadow Watching Live, mayang hapon ng Sir Marlon, salamat. Jen Oasis, sir, good afternoon. Romy Agsam, good afternoon po, thank you. Jose Harrison Lapinig Honyo, salamat. Evelyn Pomoseno, mayang hapon, salamat gid. Kay Jo Marie Lizel Flores, amanisang sa Gardenville, gen petisyonan man to nila. Kung ipagi na sa insakto lang ko tani nga proseso, di na maglabos puntong magidamo na. So bara pas Marcelo magabna. Jo Marie Lizel Flores mayong hapon. Arama si Christian Hinovea, si Zera, si Lalain Abitong gabaditor. Salamat kay Jonilo Alfonso dira sa may Porok San Roque. Gloria Basay Sisay, tinga hindi ka mo magsugot inyo gali na lupa si Gloria. Ang proseso gina-question dia. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon sa Marlon, always monitor gid sa program mo. God bless and stay safe. Bisa sin nga tawo, kibuton, mariak gina. Jocelyn Libo Onispoho, good afternoon sa Marlon. Mayo ba na yang kibuton ka lang ila sa nga bakoda ga rinagaak na mga sanga sa imo sa tanom da skili sandala ng bakho nila ko dako pasudlon gid sa right of way. Kung tag-iya ka, manok ka, mabarangisi. Rose Guevara, good evening. Action, sir. Monitor perme. Ako dito sa Alabang, Muntinlupa City. Salamat kida. Thank you. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang Aksyon Radio City Hall Report. Ibalaon targadugay ang ritalisang report ni Aksyon Dale Salazar, pero sa mga nagapagita balasang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement, ari na ang Evergreen Herbal Capsule. Amo nang inyo sa nga pangitaon. Ang epekto sa Evergreen, ang sa Bacolod City Hall nga balita, Aksyon Dale. Kayo nga po sa report, please kabit. Action Mar nagpaigalon sa self-isolation sa swab test subong adlaw no si punong barangay Rosby Carmona sang barangay Sumagat dili sa may syudad Action Mar. Din ako ni punong barangay Carmona nga naka-close contact kami Action Mar si Pati Tapigo City Distrito sang barangay Singkang Airport.
nga kagabi, publicly, yesterday announced through social media, na positive ang punong barangay Akilmar sa COVID-19. So, sunod kay Carmona, Miyerkules, Huwebes, kag Friday, isang last week, upo dahil sila, no, ni Kapitan Distrito, kag dati, ang mga siya, mas mayo, nga makaswab test na siya para mahimpot, no, ang yasin na pinagdumana, kung baka clear given siya or positive sa COVID-19. Ginpahayag sa punong barangay na subungad lang sirado ang barangay hall sa barangay Sumaga para sa disinfection. Kag-umpisa sa Lunes nga daw, meron sa skeletal workforce na itatuman na Shimar, pag-wara ang kagawad mo nga mag-pamuna o mag-serve nga officer of the day para hindi ma-hamper o mapektuan ang operation sa barangay Sumag. Pamatilaton si punong barangay Rodney Carmona. Last week lang ito, no? So, subong ka, anong may katagdagan naman? Or, actually, ano, oo. Pero, ano masabukas preparation sa mga barangay? At gusto mo nga, sa mga ng system sa pag-patisip. Tapos po siya, mas-establish po siya. Or ito kasunod course kami na hindi magawat na sila. So, sunod din, hindi na ma-operate po sa mga barangay. Dahil ito, dapat first, okay. So, alam mo siya, kasi siya sa Akilmar portion sa ating pagpakilangot kay punong barangay Rodney Carmona sa barangay Sumag. So, pinapaabot na 3 to 4 days magwa ang iyasin nga result Akilmar may malupan kung malapit upon positive sa COVID-19 ang punong barangay sang barangay Sumag. After sa balita sa Bacolod City Government Center ang Castillo action dahil sa una sa malitaw na sa action sa Bacolod Action Rally. Bao tereple nga paghalong gid naton subong kay hindi na gid ma-insendihan, hindi na gid maagwanta makaksyon ang ining ginatawag nga local transmission domestic case sa nga COVID-19 dere sa Negros Occidental, partikular sa may syudad sa Bacolod. Sa mga high blood, sa mga diabetic aton masamang ginarekomendar ang Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa Okay, balikan tang monitor sa ato sa nga live stream. Salamat kida si Alex Fuentes, nagapasalamat. Salamat man Alex, si Rose Guevara, monitor ko porme dito sa Alabang, Muntinlupa City. Si batchmate naton Marlene Grace, Bosayong Rimada, Raman si Axonix, okay. M. Esmeralda Dolido, watching live from Hong Kong. O Simon Caltorilla approve, Helen Huwasna, good afternoon. Jocelyn Kalamaan, mayong hapon. Lito Dayap, mayong gagabi Sir Marlon. Salamat kid, alas 5:51.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sansan anong kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon nga ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dalang magpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect... Akon 57. Balikan ta ato sa nga patrol, dugang nga balita nga tipo ni Action John Diaz sa seneged nga mga tinion. Nagtulotamo kita sa bahin sang sitwasyon sang dalanon naton, medyo mabulubugnaw ang dalagan sa Jempos Bong. Arin ang balik nga report sa patrol with Action John Diaz. Action John, sa balik nga report, please come in. Dalom sa Extreme Enhanced Community Quarantine o kung EECQ portion sa duwa ka mga lugar sa era naman sang Banwa sa Murcia. Nga po nagpapanaog sang isa ka executive order si Murcia Mayor Gerardo Rojas o Jerry Rojas o sa rin ginamando sining ipaidalom sa EECQ ang 24 ka mga balay dra sa area sang Purok Sambag, Barangay Blumentritt, ang mismong Farmville Subdivision, Barangay Salvacion, tanan naman sang Banwa sang Murcia. Ang pagpatag dari ni Rojas ang sa area sang Farmville, desisyon ini ka Homeowners Association. Kaya ang natabo sinadira Action Mar ay isa ka security guard sa provincial capital nga nagpositibo sa COVID-19 nga nagapaulit dito man sa mga lugar. Gini siya ang nagtaliwan, nagligat nga adlaw. Uli na lang nagabot o kung nagwa ang resulta nga nabaluan ni siya positibo sa COVID-19. Ang isa pagka-residente sang lugar man mismo, nga isa ka lalaki, ginabulabanta, nag-edad 40 anyos, pasaka. According to kay Rojas, di wala man isang travel history. Residente lamang sa lugar, apang malapit o nalapitan ang balay nila sa isa ka security guard. Ang security guard man mismo nga nagtaliwan sa nakuha ang impormasyon ni Rojas, nakatambong pa ini sa isa ka pagsinapol nga ginpatigayon sa Homeowners Association sa mga mismo nga lugar. So magapatigayon sila sa disinfection, ang iban nagiging undergo o kung paidalom sa rapid testing. Kung mag-reactive sila gani sa rapid test, according kay Rosie, paidalom naman ang iban sa RT-PCR test. Depende kung sino madala o kung madala sa ipatigayon nila nga contact tracing. Sa area naman sa Purok Sambag, Barangay Salvacion, sa Banwa naman sa Murcia, may isa dala ka 26 anyos ka lalaki nga nagatrabaho sa isa ka butika diri sa syudad sang Bacolod ang nagpositibo man sa COVID-19. So 24 ka mga balay naman ang ilagin na sealed off. Agod nga makapatigayon sila sa contact tracing ka disinfection sa lugar. Si Murcia Mayor Jerry Rojas. Balita sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa mga nagaproblema naman sa ilang sa nga atay, hindi mayong pamatsagan bangod sa referensya sa atay, ang sabat sa makak.
Bosa-bosong tanang kwada, bosa-bosong tang naga-monitor sa ato sa nga live stream. Lito Dayap, mayong gabi sir, Silidonia Santillan, watching from La Carlota City, be safe. Ernesto Regazzo, Cadilonia Santillan. Salamat kida, watching from La Carlota City. Action reports after the edition, magabalik na naman boss. Magasunod na Action Balita Evening Edition with Action and Defensor. Ako naman, Action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod. Action Radio. Action